To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Maing gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinarne kita sang panahon sa aton nga linya si Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, maing gabi dira sa imo. Maayong gabi, Action Bright sa aton mga listeners. Maayong gabi. Hari, lakat sa aton timpo sini nga gabi. Webes kita karon Marso 3 to 2022. Easterly sini, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasifiko naga-influensya karon sa aton kapungsuran. Diri siya naga-apekto Southern Luzon, diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin niya nga may pagunggo o mga kalamitan hasta sa magalumon ang kahawaan. May naligwing ini nga pagulan o kung pagpanago ngalin sa easterly sinaupdan sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin magahalin sa direksyon na Sidlangan pakadto na bagat na Sidlangan east to southwest. May makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan sa iban nga bahin sa atong kapungsuran nalakip kita diri sa western seaboard sa Kabisayan nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa Nasidlangan pakadto namin na Nasidlangan east to northeast siya aton mapatigan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon, wala mitagil warming advisory nagapabilin nga ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya. 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 11:52 sini nga gabi 1.7 nga aton taob nakabalos ang hunas alas 6:40 buwas sa aga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:54 sini nga hapon nagtunod siya haring adlaw magapakita ini siya alas 5:57 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon 24 hasta 31 degrees Celsius. 35.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Aksyon Brian Muni. Lakas ng aton timpo sini nga gabi. Aha, malinong ang sitwasyon ta, na? Tuman katawhay. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Maing gabi, sir. Sige. Okay, apisar sa matawhay naton nga situation magka-aksyon kulakad sang panahon ng paghambalan na. Pero tingaton sa pagpahanomdom sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7 punto na. No? Subong nga adlaw, yari kita sa Webes. Yari na kita maka-aksyon sa Marso 3, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe, mga ka-aksyon. Ang aton sini pamangkot sa mga gabi,
ang aton sini nga DOH naga plano-plano na sa transition nga ginatawag, meaning halin sa pandemya padulong sa pinaka ang tawag sila endemic mga kaaksyon ano nga naganubo ang kategorya sining si COVID-19 no. So kamo pabor na bala sina nga halin kita sa pandemic abi ipapanaog sa endemic nga ginatawag or meaning kumbaga do ka flow na lang sa situation niya do ka simple na lang nga hilanat kag trangkaso ining virus ni COVID-19. So kamo pabor na kamo sina may mga transisyon nga ginaplanuhan subong ang aton sining nga gobyerno mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob las 7 kon las 9 takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba o kon makaulumol nga mga balita makaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Didto iya sa syudad sang Kabankalan, isa iya ka bakho mga kaaksyon ang ginsunog sa ginaligar mga tawo, mga 20 ini ka mga tawo nga armado ho, sa barangay Urong, kagabi gidlamang. Sa area naman sang Moises Padilla, manuga libod iya ka radyo kag mga electronics nga taga syudad sang Kanlaon ang ginbanggaan sang 3 ka mga armado man, no? Ining mag-amay nga nagpanukot pagkatapos ang amay ginpatay nila. And ang NPA no ginakon dinasubong sang army ang ila sini kahimuan nga pagpamatay sang sibilyan kay sang Disyembre 2021 hasta Enero Pebrero karon nga tuig 2022. 7 na ang nagkalamatay nga mga sibilyan mga kaaksyon nga ginapasibangdan sang NPA nga ini sila mga informante kuno sa Philippine Army. Aksyon Firing Line. Kag diri sa Bacolod nga mga balita ba masubra 2 ka milyon nga ginapatihan syabo na recover sa Bacolod City Police Office sa sulod lang sang 1 ka bulan sa bulan sang Pebrero. Puwerte gihapon nga droga diri sa syudad sa Bacolod na. Aksyon Firing Line. Abi ko anay napapas-papas na ni bangod sa kampanya sang Duterte administration. But until now, nagaduging man gihapon. Sini nga hapon may baybas na naman ang patrol nga ginpadulungan man gani ho. Gahibi ang adlaw nga wala sang baybas mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita sa Bacolod gihapon, kulo kompleto na kuno ho ang CCTV cameras diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. At mayo man kabalukay ning CCTV dako ini mabulig sa aton labi na gid kunara sa mga streets ini sa mga crimes sa mga kung ano-ano pa dira mga aksidente kag iban pa. Aksyon Firing Line. And sa probinsya nga balita ho ba ti ari may mga suspension niya ho ang pila ka mga empleyado. Suspension order sa 2 ka HRMO nga empleyado sa Kapitolyo ginapabawi sang Provincial Legal Office mga kaaksyon ay nga aman pero check tanay karon kidok maluluoy maning 2 nga ini. Aksyon Firing Line. Kagiman pagid karon nga balita sa aton sini nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time la 7:04 na. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Manglogayawon kita anay makaaksyon ma-update kita gamay gid lamang sang kinagamo didto sa Ukraine mga kaaksyon na kay sa sinigi na mga adlaw ginpagwa sang United Nations ang ila sini nga datos nga may ara na sang masubra 1 ka milyon ka individual ang nagpalalagyo na, naglalayas na gikan sa Ukraine agod nga makapalagyo sa padayon nga pagpangatake sang Russia. Aksyon Firing Line. And sa na-mention ta sa inyo last night nga ang population sang Ukraine makaaksyon mga 43.5 million sila dito. Damo man, no? Pero ini sila amo ang ining nagpinalagyo amo ning mga personalidad nga yara sa pinakakisiti gid bala sang Ukraine mga kaaksyon nga dira nagatululupa ining nasambit iya nga mga ginapalupad iya sang Russia. Although hambal sang Russia nga presidente nga si Vladimir Putin mga kaaksyon, siya hindi kuya target ang mga sibilyana.
Ang target na daya mga building, mga armies dira sang Ukraine kag iban pa. Pero ti paano mo ni matudluan ang mga rocket na? Action firing line. Although nga may mga target ini sila pero hindi wala niya buot, wala niya buot ang mga amos ni. No? So mga masobra na 1 milyon ang nagpinalagyo dito karon damo naman na nagkalamatay. Ang may pinakadamo nga ang lugar nga ginpalagyuhan among Poland nga may ara sang masobra 500,000 na ang ato didto nga mga Ukrainians mga kaksyon. Sa Hungary may ara sang 139,000 more or less. Kag sa Moldova naman, 97,000 ang ato na dito nga nagpinalagyo mga kaksyon. Mo kaluluoy gito sang sitwasyon nila subong. Grabe gid iya, no? Way pagid gihapon kuha na plastar ini, no? Kon ano gid ang dason nga matabo kay padayon pang panilagay sining duha ka pungsod mga kaksyon. Action firing line. Si Putin iya subong Action Oliver ginabantayan ng iya sining utok. Kay kung kaysa may mga desisyon si Action Oliver nga daw layo na bala sa konteksto sang iya tuyo nga matabo. Ti ang lain lang karon kung may mga desisyon siya nga mangdalahig pagid sa iban nga pungsod. Action firing line. Actually may duha ka pungsod subong nalipat lang ko sa ngalan daw Poland bala or ano to, I'm sorry. Ginpadalaan niya sang sulat nga kamo nga duha nga pungsod nga daw may plano man kamo magsulod man sining NATO nga ini. Siya humanda lang kamo kay kamong idason ko da. Action firing line. Grabe na gid yan, no? Subong, isa pa gid sa nakapalain sa utok ni Putin subong nga daga problema siya. Kay mismo ang mga taga-Russia, mga Russians, nagakontra na sa iya. Action firing line. Oo, nagarali na to yung mga Russians siya. Ay nano man yung presidente taman. Aw sa kasimple lang gini nga pwede maistoryahan pagkatapos binumbahan mo gid yung Ukraine iya. Ti daw wala man gid sang dapat nga bombahan da kung may ara sang hindi gusto ipaagi sa inistoryahan ay. Amo nang gusto matabo sa mga Russians. Ti daw wala ang nagaapin to siya subong. Ti mga soldado yay. Pero ang mga pumuluyo nga hindi involved sa government, I mean hindi involved nga soldado o kung ano da sa iya nga mga gabinete dira o kung mga opisyalis niya, nagalalain subong. Action firing line. In short, daw wala may nag-aapi na sa iya, do galingin ulo ya kung diin siya dapit makadto kay ang mga allies niya nga mga pungsod. Way man nagapasilabot sa iya, nagangalantaw man lang sa ginahimo iya subong. Action firing line. So ang US mga kaksyon, nagaamat-amat naman gani, gwa si President Joe Biden mga kaksyon, pero hasta lang sa mga statement, hasta lang sa mga reminders. Tilain kung lumingin man ang ulo ni Biden bla, kag paluparan niya man, amo nang mabulubudlay gidri. Ang ginakulbaan pagid subong, kay daw may ara na sang huna-huna nga ini maayo si Putin bla, ang ginabantayan gid subong amo ini. Base Action Oliver may himuon siya nga malain nga hindi lang Ukraine ang bumbahon niya, base pati ang bugos nga kalibutan madisgrasya bla. Action firing line. Galingin pero I am pretty sure nga ang mga tawo nga ara ang mga advisors niya sa idalom sa iya, guro nagapanilag man na. Nagapanilag man na. Kay nga si Putin nga gauyat sa mga racket da kay hindi man, no? May mga iban pagid nga tawo. So kabay pa, may ara gani naghambal to nga kabay pa matauhan ining si Presidente Vladimir Putin, no? Action firing line. Sang ginahimo ya subong. Bao. Subong, may mga Pinoy dito nga mga 200 pa nga wala iya gana magpauli diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay ti na balang nag-abot sila dito Action Oliver mga tag 4 months pa lang, 5 pa lang kabulan. Ti kon magpuli sila diri sa aton abi anong mahimo nila di buligan sa Pilipinas, gaan sila pala nga buhian. Daw wala man bisang konkreto man nga programa ang gobyerno para man sa ila. Action firing line. Timas pa kamaayuhon na lang nila nga magtiner dito, nagapinanago lang subong sa pinaka-safe nga lugar. Ang ining mga Pinoy, ti husto man sila. Ti kon mapatay sila to sang bombahanay, ti dalon puli eh. Kay ti gapangabay sila tim puli, mida manok, mida sa Pilipinas.
Pero ang Pilipinas government, hindi taman mabasol, kaya nagahimo man sang ideya subong. Nagahimo sang tikang gobyerno kung paano sila spare sining padayon nga kinagamo dito sa Ukraine, mga kaksan. Action firing line. Portito ang isa ka beauty queen, no? Nga sa pagkatahom-tahom lang beauty queen sang Ukraine iya. Sumuksok siya sa dang bayo nga daw iyaman ka kuan. Iyaman ka soldado nga daw amo na daw amo ning kolor, oh. Bumitbit sang AK-47. Tikon ikaw Russian soldier Action Oliver, mag-atubangay ka mo, tiruhon mo siya. Ambal ka grong sige, pas lang anay. Firing line. Kung ako or ikaw Russian soldier, ga kinamangay ka mo blaw, titiid ka mo. Pagkatapos gumawa ining beauty queen ini Action Elray, may AK-47, tiruhon mo siya. Basi mambal ka ko, ceasefire lang ko anay, sige, lisa, rikta. Dito ko lang spiya. Di ka ni plapit diyo kwanta, ngapita. Action firing line. Pero grabing Ukraine subong. Kumbaga, nakuha sang Ukraine ang atensyon sa bugo sa kalibutan. Because ang ila to nga mga athletes gani, mga boxer nila, magkunano na lang, nagabit-bit yung mga AK-47, subong. Action firing line. Maaway sila because nga kulang ng ila sila nga mga soldiers dito, nag-ililintra na. Suliton tang istorya kung dito ka tinubing mahimo mo. Kung di ma-intra ka na lang para pangapinan ang pungsod mo. Action firing line. Ay, grabe. Sige, alas 7:12 na sa ton sila nga pagpangalagad. Sige, si Presidente Rodrigo Duterte gani nagpagwa naman sa statement niya nga bukas man ang pungsod Pilipinas sa mga Ukrainians nga kung gusto nila magpalagyo diri sa pungsod Pilipinas. Daw malayo naman tadi katama, no? Mabudlay naman katama, magkanto pa di sila. Pero kung may aragin manti mayo na bukas palad ang Pilipinas. Action firing line. Ang damo lang gid nga pangabay subong kay Presidente Duterte nga kuidaho gid. Ayaw lang gid magbuhi sa mga istorya nga makapalingin dugang sa utok ni Presidente Putin kasi din kita puluton di. Action firing line. Way man tayo nagapakanubo sa ngaton sining kapasidad sa Pilipinas, pero anong iaway ta kung hilabdan kita di man? That's why nga mangin mahinalungon ang aton sining leader sa pungsod Pilipinas sa paghatag sang mensahe kung ano ginman kay para layo kita diri sa collateral damage, mga kakson. Action firing line. Sige, si COVID-19 subong nga adlaw dangat sa 989 ang bago nga kaso, kahapon 860 na lang. Ang aktibo 50,458, ang nag-alalayo 1,349, mga kakson. Action firing line. Are si COVID-19 way man ga ulo untat mo nubo siya pos balik na naman. Sa Hong Kong subong 221 na ka mga DH na ton o kon mga Pinoy nga nagatrabaho dito kay iban dito naman nag-start. Ang nagpositibo sining COVID-19, no? Ikalima na to yung wave sang COVID-19 sa Hong Kong subong pero naghuluhol pa na unlike sang nagligad nga simana. Ang 45 diri or 145 diri nag-alalayo na sa 221. Ang 95 diri ara sa isolation isolation or sa mga kwarto nga gina-isolate sila sa mga employer nila. Di mayo man no? Kaya lang ligad tong iban way ginasapak sang employer nila. Action firing line. 22 diri ara sa government isolation. Ang isa pa gid diri ka 22 maka-aksyon ara sa non-government isolation. Kag may 23 diri ka mga Pinoy nga ara lang sa ila sini nga mga boarding houses subong nga nagapaayo-ayo because of COVID-19. Action firing line. May man nagapaninguha lang amo da kay hindi man kamo pwede nga maglupad lang puli balik dis Pilipinas kay mabudlay. May tani kunari kalang di si palay gipuli kay mos bakulo di anytime. Action firing line. Keto kamo sa piyak iyang pungsod, da? Sige, ari mano kay nagagirahay to sa Ukraine subong. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, balantayan ini. Kay si Brigadier General Jose Maria Cuerpo II, mga kaksyon, sang 103rd Infantry Brigade sang Philippine Army dito sa area sang Lanao del Sur, mga kaksyon, or Del Sur, Lanao del Sur, nagpalayag nga nag-reorganized ining mauti or multi-group
sa sini nga mga tiniyon amo ni silang nagpapanaog or nagpalayag sang martial law si Duterte last 2018 kung di ko magsala. Didto ya sa area sang Mindanao portion nga porti kalawig to pila ka bulan ang binumbahanay tuupod ang ISIS mga kaksyon. Action firing line. Sunod diri sa kwerpo kay kwerpo nga ining pag-reorganize ang Maoti Group amo ning balantayan may na monitor sila nga may plano ining Maoti Group kag ISIS nga ini nga magpangatake iya sa panahon sang eleksyon diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag Ramadan. Action firing line. Ti Mayo kay do na antisipar dayon nabantayan sang aton sining mga otoridad. Sila ni ang ginlagas sa nagliligad to sa Maguindanao kag nagsaylo sila sa Lanao del Sur. Mga kaaksyon, ang nagapamuno diri sa report amo si Abo Zakaria sang ISIS iniho. Ay grabe maniman. Do ka budlay amo ni mga tao daan niya mga maisog ini. Action firing line. Nagligad to nga simana or nagligad ng adlaw, may binumbatong aton sa nga mga soldado, 7 ang patay, kag nakakuha sila sang 46 ka mga armas, mga kaksyon. Action firing line. Dito parte sa area sa Mindanao, amo ning bulabantayan sa panahon sang eleksyon. Hindi lang COVID-19 galining balantayan Action Oliver, pating pagpangatake sining Maoti Group. Mga atake sila, so hindi lang basi mag-focus sa mga soldado ta sa Maoti kadamo pa sa mga ginakabig terorista diri sa pungsod Pilipinas nga kadelikado sa ila. Sige, ang iban nga balita makaksyon didto ya sa national so far at isa ko ang kampanyahanay subong sa ngaton sini nga mga presidential aspirants for May 9, 2022 nga eleksyon. Good luck sila tanana. Action firing line. May debate bala ang kwan, may debate ang mga senatorial manaton nga kandidato. Pero why na, doon to ko na live ini, doon sa Facebook lang. Puwerte nga balbalanay ni Kwan Action Oliver. Mo kita ka, ni Attorney Gadon, hindi ka bubo. Muna siyang nga singgit nga bubo mo, hindi ka bubo. Ang iya nga kontra nga nagapapili man senador si Attorney Espirito. Sa pilyedo lang budlay na. Action firing line. Ahay, nagbinalbalanay sila nga duwa. Ang topiko, parte iya sa kay Marcos. Ang hambal ni Espirito, siya si Marcos amuni. Sa martial law, damo sa mga human rights violation nga natabo, may gintorture sa pila ka tausan, muni-muni muna. Ginpasabat naman si Gadon, hambal ni Gadon. Siya, ginbukad ko na to sa ginfile nga kaso sa US. Wala to sang human rights violation si Marcos. Action firing line. Di palakpak naman mga tao Siya why na, binutig lang na. Sinabat naman ni Espirito. Siya, ang mga biktima mismo naghahalambal. Muni muna. Si Kawatan, muna bla, sabat naman si Gadon, ginasinggitan siya ni Espirito. It's my time. Siya, bastos, wala kang respeto. Action firing line. Puro abogado puro mga abogado. Umintra si Attorney Harry Roque. Harry Roque na mahambal mo. Hambal ni Attorney Harry Roque sa walang katotohanan yan. Ang mga human rights violations, ganyan. Sabdon siya ng Espiritu, Harry Roque, alam ko ang buhay mo. Action firing line. Noon, against Marcos ka. Doon ka sumasama sa mga human rights lawyers, blah, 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 blah. Ngayon, tumititi. Action firing line. Sumasamba ka na sa mga Marcos. Purti ka mga sadya mo. Amo ning dapat yung debate yung ginatawag mo. Amo ning debate. Galing, gusto ko na ipamatian na sa mga presidentiables na ton. Galing kay si Marcos na may purpose man daw, di gid siya mag-intra. Kay feeling ko, matapukan gid siya. Kag kon ang maengkwentro actually ni Marcos gid ko may debate sa mga presidentiables, Action Oliver. Hindi ya kay si Leni mo. Hindi kay si Pacquiao. Hindi kay si Isko, si Ping Lacson. No. Ang maengkwentro ya di nga mabulubugat si Ka Liudi de Guzman. Action firing line. Amo gini makaratsada sa iya nga feeling ko lang hindi siya
Maka-atraka man siya pero tapukan gid siya daw. Amo na nga daw much better siguro nga atras sa lanta sa mga debate, libot na lang taya. Action firing line. Ang diskarte sa iban siya, sagi kay mo debate niya BBM, hindi dito libuta to mga tao, mga supporters mo. Minus factor na. Kaya ang debate, ina sa basihan sa publiko, nga makitaan kung ano gibang ability mo, kag leadership mo, anong kag ikasarang mo. Although Marcos siya may kapasidad gi magpungko bilang leader sang pungsod. Action firing line. Oo, sila tanana nga nagapapili dira, no? Basta hulat-hulat ton taniya ka kumelek nga debate naman. Galing kiti sad to say, the why man si Marcos gapon, why pa man ka desisyon. Action firing line. Last 21 na sa aton nga pagpangalagad, aring maayong balita kay ang Malacanang mga kaksyon nagmando nga nag-ayo sa Congress nga i-review ang Republic Act number 8479. Ano ni siyang 8479? Amo ni siyang 1998 nga downstream mga kaksyon nga oil industry deregulation act mga kaksyon. Action firing line. Gusto sang Malacanang nga mag-intervene na diri to check kung ano gibla ang pwede mahimo sining ikasyam na o kung ikasyam sang Martes nga pagpasaka sang gatong sang presyo sang gatong diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Nagdangat na mga kaksyon sa 11 pesos kag 65 sentimos ang nagsaka sa litro sang diesel. Grabe, no? 9 pesos kag 65 sentimos ang gas. Samtang 10 pesos naman kag 30 sentimos ang kerosene sa siyam na nga pagpasaka karon nga tuig 2022 ha. Imbukada pa lang amo ning natubang ta. Action firing line. Sa report diri nga ang gobyerno helpless gid. Wala gid sang may nabulig. Because nga hindi sila ya makakuha sang kontrol sa mga private companies nga amo yang naga-control sang negosyo sang petrolyo diri sa pungsod Pilipinas because of ining nasambit nga Republic Act 90 or 8479 mga kakson. Action firing line. Tichakto na, alang-alangan mo na karon mag-ura-ura ng gobyerno kay may laylay kita ginasunod. So mayo ini nga tikang sa Malacanang nga i-review ini, no? I-review ini mga kaksyon. Kay para makitaan dira basi may amindahan bla bla kabay pa, no? Kabay pa now. Para magpadalom sini mga kaksyon ayon tabing isa ka abogado, no? Nga amo ang duga nga maka-explicar sini. If in case gid man nga kon may amiendahan dira anong proseso sang review? Kung may ara gid man sang maamiendahan dira, ano ang matabo, anong mabulig na sang gobyerno sa aton diri sa pungsod Pilipinas kon petroleum ang paghahambalan. Action firing line. I-check na to labi sini matinion ang aton sini nga resource person mag-action at least masanagan pagigitabla. Kay subong ang Pilipinas nagapangita kwarta subsidy mga kaksyon. Ang Department of Energy may ara na sang ginpaen nga 2.5 billion pesos nga pantawid pasada para sa mga jeepneys naton. Kag may ara man sang 500 million pesos nga fuel discount para iya sa mga farmers kag sa mga fisher folks naton mga kaksyon. Action firing line. Tigaling ang mga farmers na duway maniyaga. Duway man isla ga biyahe. Anong sistema? Abot anong plastadas ni, no? Action firing line. Hulat-hulaton tani, may mga ni kisay dalom sa Duterte administration. Even though nga 3 months na lang ang nabilin sang pagpungko ni Duterte, nahuna-hunaan ining nasambit iya pag-review sang Republic Act number 8479. Actually, dugay na ni nga mga tinuig ginahulat mga kaksyon mo. Nga kung may amos ni tani kay kada tuig gasaka yang presyo sang aton sinigatong. Tigaling kay hindi gid ma-finalized abi. We don't know kung nga may mga tax pa ini nga amo nga dugang gid sang presyo nga gataas mo. Action firing line. Ang mga rasones subong sining mga kompanya sang langis amo ang inaway to sang Russia kag Ukraine, no?
Pero hindi man yang didto ang krudo nga nabaklan kadamo pa sa mga producers or mga lugar, mga pungsod nga nagabaligya sang kag naga-supply diri sa aton. May mga report nga ti gina himo nga dahilan so sini mga kompanya ang inaway sang Russia kag Ukraine agod gid lamang nga makaginansya sila sang ila sini nga baligya nga petrolyo. Action firing line. Tibisan anhon pa na naton di ka hambal kung wala sang may mabulig ang gobyerno because sini nga Republic Act di way gyapon. Amo man gyapon bisan ano nga wakal sang publiko, rally diri, rally didto kung wala ang puder sang gobyerno nga makabulig mag-aksyon, mabulubudlay gid katama. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya bisan masako ini siya ginayo tagid no kay kabalo ka galibot maning isa nimo nagapaninguha man ni si attorney Cesar Biloria. Attorney, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Yes, Action Bri, mayong gabi kag sa aton nga mga tagpalamati, mayong gabi gid ni tanan Bacolod, Metro Occidental. Kabalo ko may mga SPH, ikaw attorney tonight sa mga lugar di sa Bacolod. Gusto ko lang ipabalo si attorney Cesar Biloria nagapapili ni councilor sa Bacolod. Independente ini siya, no? Independente kag sa mga gabi may lakat di siya pero ginayo tagid because nga siya lang ni maka-explicar dugang regarding sining pag-review nga plano sa Malacañang or hingyo sa Congress sini Republic Act number 8479. Attorney, dali-dali on ta lang ni para di kuda ka disturbo maayo. Attorney, Yes, ano ang plastada sang pag kung mag-review anong plastada sa Congress, attorney? Well, this is a congressional ayat, no, or congressional Dalagid lang. Nine. Ara, attorney. Go ahead. Yes, ang Republic Act 8479 or ang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998, legislative enactment siya. So therefore, if we wanted to amend or repeal this RA 8479, so it has to pass through, of course, proseso, no? May ma-propose a bill amending the oil deregulation law or i-repeal ini. Ang problem is, ining oil deregulation law was passed with the may-ari ni sa factual backdraft or consideration ni ginobra. Remember, may mga ginintrahan ang aton gobyerno ang mga trade agreements, no? Nga isa ka mga pero kamahilig man ang Pilipinas mang utang abi, no? So may mga utang kita or may mga grants ginatag sa aton, ang aton gobyerno naga-commit, no, nga magtar ng isa ka layi para ma-comply ang kondisyones, no, sa isa ini, no, sa mga free trade agreements nga kinahanglan i-deregulate naton sa pagpapati sa pumuluyo nga ang oil deregulation o makatubo sa presyo or maka-create sang ginatawag naton nga competition, no, kay di magambal ka nga deregulation, butchilingon, wala na intervention ang government sa pag-fix sa price. So, the government cannot regulate anymore the prices ang aton nga oil, no? Or ining dahil tungod sining layi, no? So, hindi kita maka-intra ang gobyerno sa pag-fix sa mga prices, no? Madamdaman natin sa una, nga may mga oil industry stabilization fund pa kita sa una, may mga OSF pa kita, nga in case nga magtaas ang presyo sang langis, no, sa world market kag may certain nga ceiling nga ginabantayan ang aton gobyerno, may ara i-infuse ang gobyerno. So kumbaga may para ma-stabilize ang prices, i-subsidize ang gobyerno ang presyo sang world market. Now, pagpasar sang oil deregulation law, siyempre wala na control. Thinking papati ang pumuluyo nga kung mag-free competition ang mga negosyante sa langis, siyempre, ang common siya nga expectero mo manubo kay mambal ka nga kung taas presyo to, kunubo di ang akong presyo, kundi diri mabakal ang tao. Yes, o galing, ang realidad kina, siyempre, nagkailagbayanay na yung nagapanilagay na yung mga dagko nga mga oil industries. Ikaw danay mambal si Pedro, one, ikaw danay pataas, sabton man ni Tutoy, sige, dason si Mana, ako naman toy, pulos lang, kasi bantayan na no? Without the integrity sa mga negosyante, hindi kita
hindi gid mahatag ng gobyerno dapat kay supposedly ng mga kinanglanon sang pumuluyo, especially if we're talking about oil Aha. o gasolina, diesel, no, tanan-tanan nga fuel, no, nga derived from oil nga ginagamit niya sa ekonomiya sa pungsod naton. Without, of course, fuel, tiway gid kay hindi man kita magbaton sa mga alternatibo nga mga fuel or alternatibo nga gamit, no, like water o electricity, no, kay gina-control sang lagko ng mga negosyante. Tandaan naton ang pinaka-challenge naton dari partner is the lobby money sa Yes. Kongreso, Amo especially gina- election. Ah. Kita pala ang style pala Aha. sa mga congressmen naton, mga dungol man nila pabati-bati na silang i-repeal nilang all the regulation law Aha. para magbaha naman ng lobby money sa election. Dali lang gid sir, no? So Yes. ining hambal sang Malacañang subong abi Congress, liyog nyo ko check da review. Do may ikog ni gili attorney do gayuhom kasi Yes. ginahambal Amo ma ginaya. election palapit na, no? Yes. Correct. Mambal ko sabi. Paglapit naman, ipasaran nato nila mapas ko bill, mapropose ko bill, Aha. nga kontrolon ko ang communication, like smart, globe, ang pag-fix ang price, kundi mga kig ang negosyante, makulbaan, di makadto na sa isa kamay-amay nga congressman or senador, o malabi ako diri sa inyo, matag ako kwarta sa mga congressman, di nyo na pagsapaka ang pag-regulate sang pag-fix sang mga o pag-peg sa mga prices or cost sang communication. Amo man ni sa oil, ini grabe ni partner no, we are actually we are just talking ang ginatawag naton just na tip of an iceberg. Aha. Kay kung gustuhon, kung pamangkuton mo ni partner ang mga legislators naton, even ang congressman naton diri, Aha. o sa diin sa Negros, kabalo ni sila nga grabing epekto sini sang oil deregulation law. Aha. Aha. But ang rason na nila, balo ka, mambal sila, we cannot just simply amend this law because we have international commitment nga we have to follow the standard nga ang oil industry must be deregulated. Ang proseso sina partner, balik natin sa proseso para sa ihibalo sa pumuluyo. Aha. Dapat may mga isog na dala mag-propose ng bill. Author abi. I-repeal o i-amend ang oil deregulation law. May mga corresponding na mga actions na imuon sina. Aha. Kung may mga condition imposed like mga treaties or trade agreements, dapat dulaon nato nina. Otherwise, mambala sila. Expectaron na mambala mga congressmen naton basi mag-breach kita sa aton nga commitment, mga international commitment naton, pero pati ka na basta lapit ganing election, drama naman ng mga congressmen naton, partner tuod ginaya partner, no? Para mag-alam ang pumuluyo to partner. So meaning ining lolo review nga ini dira lang gini sa puntas ang taytay gali di gini kalapos tos piak bye-bye to. Partner kung na-recall nato na history silang gina-attempt even ang mga progressive nga mga groups, like mga congressmen dira. Dugay na ni gina-propose sa Congress. No, kalikilayo pa tong election while na ginasapak, no? Pero I doubt nga ang konsino dala, I hope nga mga congressmen naton gintandog ng ilang buhon-buhunan. Nga naglamig ng buhon-buhunan nila, gintandog sila sa Ginoo kay nagbago na sila. No? Nga galikay kun mas lamig galing partner ang ampol sang nilibo partner o minilyon. Amo na siya. Actually partner for me this all the regulation dugay ni ever since no sa eskwela pagka economics. Even gina-discuss na naton, and even I was teaching economics sa San Agustin. Gina-discuss naton ini ang oil deregulation law, anong effect sa aton merkado, anong effect sa presyo. Klaro na nasubo nga wala na direto tuod nga perfect competition partner. Nga siling maihatag pa naton ang i-allow pa naton sa kamot ng mga negosyante ang pag-fix ang price. Remember, they are for profit, no? Pero kung luya gidyatani, no, setting aside sa mga corrupt na mga government officials naton sa Congress na mahilig pagata sa lobby money, kung luya gidila, kaya tunan. In fact, they have to be decisive, no? Dapat maging decisive sila. Maging decisive sila sa
amend sang all the regulation law Mhm. para nga maserbihan ang pumuluyo sa matutuod. Aha. Kay ti kabalo na gid man kita partner, again, there is no perfect competition anymore. If you give these profiteers a chance to profit, ti sigurado kina yung partner ya, lama-lamaong gina nila yung pumuluyo. They don't care about the people. Aha. They don't care about the welfare sang ekonomiya sang nasyon. Aha. Profit na ila, in fact, gani ka-create gani kita ang create kita demand. Ang mga dagko iya partner nga mga negosyante sa kalibutan, may ara na sila ipagpati nga gina-create na sila yung demand. Amo man ang gera, no? Aha. Kay ti if you are ni arm industry, kung wala karon bakal, way karon gagamit bala, partner, paano ka Wala ka-produce income. karon? Aha. Di ba, partner? So, amo na dapat man mag-alam ang pumuluyo, no? So, kasi ning all the regulation, no? I hope maging mga muyo kita, partner, nga I hope nga sincero ining mga Yes. ang kongreso naton. Yes. Pero partner ha, again, Aha. if we're talking about oil industry, simply lang na yung partner, mga 10 of billions of money yung partner, Aha. for sure. Mhm. No? Muna partner. But again, ang proseso sila, mapasar sila sang layi, Aha. repealing or amending all the regulation law. Aha. And then of course, ang last na may say ina partner is of course, is either the president Yes. signs the law to be effective or pwede mabeto ang layi or Aha. pwede nga because of inaction Mhm. after how many days, I think 30 days hindi magpirma ang presidente, ma-turn But- into law ang ginpasar sa Kongreso. Aha. But again, we have to review ang mga international commitments. Mhm. But again, may mga executive agreements or commitments at the partner mga Aha. dapat anay, no? Kay ti ining nambal na naton, if my recollection is correct, ang all the regulation law ni kuan ni sa partner, isa lang ni sa condition nga gin-impose Mhm. sa mga trade agreements nga ginsudlan sang aton gobyerno. Aha. Nga wala nila ginkonsiderar nga tumalagsahon ikaw kakita nga negosyante nga Aha. pilantropo. Mm. Di ba? Sino ba yung negosyante nga pilantropo nga mapaperde siya, nga hindi siya mag-income, hindi siya Dapat mag-expand. siya gidapat Mhm. Yes, kaya Ah. muna, di dapat ang gobyerno aware sila. I Aha. think aware sila, Mhm. but amo nang ngambal naton partner ang masubo dara pagtagaan naton oportunidad. Ang mga negosyante, siyempre partner, ma-take na sila sa oportunidad Aha. without regard sa effect sang ang ilang negosyo sa pumuluyo, partner. Aha. So if in case gid man kiti amo ning plano sa Malacañang or hingyo sa Congress, kung maka-review gid man sila abi. Kay nakuha ko sir ang point mo sir mo nga initi amo ning dangtan sini. If in case gid man mahingagaw pa na sa mga 3 months nga nabili ni Presidente Rodrigo Duterte, do ka budlay, no? Unless, partner, that the president will certify as urgent. Okay. Aha. Now, once ang isa ka bill i-certify as urgent, pwede naton na pwede naton padasig. No? Aha. In fact, pwede naton malapawan after the first reading, pwede ka diretso sila second and third reading. Okay. Aha. Kung i-certify sang aton presidente that the legislative measure is Aha. urgent. Mhm. The question, urgent. Bala na o kung hindi, but for sure, urgent ina. No? Urgent ina. But of course, ang nambal na naton, ang ekonomiya sa kalibutan, connected ang ekonomiya sa Pilipinas. Yes, We have to yes. expect, Gidman, partner, na there are things, Gidman, na beyond the control sa ekonomiya naton because of we are dependent with import, Aha. diba? We are import dependent, no? Di problema ina partner, hindi kita self-sustaining. Correct. Sakto man ang ambal sa isa gani ka kandidato sa presidente, we are import na dependent and export oriented. We Yes. don't stabilize wala kita ka-create yung aton national industry Mhm. na dapat i-develop anay isang pungsod nga self-sustaining kita. Aha.
No, pos na bala nga pwede kita na unahon tanay di ang demand sang merkado sa Mhm. lokal kita Aha. dapat ma-produce. Ang iban Hindi gani, dapat kita mag-import. ang iban tawag attorney, hindi na Republic of the Philippines mo, Republic of Importation na tasubong. Correct, partner, correct. No, even kapag Mhm. even we are known to be an agricultural country. Aha. Ga import pa taga ni bugas. Mhm. Lain pag import pa taga Lunggong, we have a 7,100 plus island. Rich kita sa fish, Aha. yatag taga ni sa Chino, Mhm. tapos ma-import kita. So, wala natutukan gidya sang national government ang aton national industrialization. Mhm. Kaya even ang mga pisa lang ni sa salakyan nga rubber, gina-import pa nato. Yes, correct. I-order sa pagani sa ahaw gani nga cover lang gani sa pinggan naton di kag mga tinidor sa kalananta. Mhm. Order sa pa sa Shopee alin pa gani sa China. Oh. So why ginaulikid sang gobyerno? Wala ang gobyerno nagaplano, Mhm. wala ang gobyerno nagatanaw kay willig kita sa politika, partner, Why? all the way down. Why na gid since then attorney why kay for example ining Kalamay kanako sang Prudo sang Negros Occidental may other provinces pa kita pero nga pagkakita nila bagyong Odette nagbira sa aton di nga daway man taga ni napiktuhan sa tong tubota ma-import silang pinaka-solution import na yun mo ang Department of Walo. Agriculture. Ay, partner, kung ng taon na naton, we're talking about import, we're talking of course about trading. Mhm. And in between, in the middle, naman ang question na. Aha. And in the middle, there are people enjoying the job of a middleman or a middleman. Balo makita na, di ba, partner? Yes, Basic na ya kayo, por tablaras, kilibalay mo dahil. Aha. Liga, may mabligya ka na si Rita Bitchen, di mo suportahan. Oh. Kay dito ka gid magpa-order sa piyak, kay dito yan may ginansya ka. Hindi kaya gusto ang kapwa mo Pilipino, mga buhi. Gusto mo ikaw lang. Yes. Tapos ang makapulos to ya, mga pangayaw. Mm. Sidi indira ang nasyonalismo. Ang muna partner nga, we have to start inculcating this matter sa lokal, no? Sa dalom, Mhm. sa kabataan. Edukaron nato ng kabataan nga basic economics lang. It's although gani nga ginaistoryan na naton nga basic demand and supply ang kabataan gani hindi nakaintindi. Yes. Mhm. No nga hindi gani nila maintindihan nga kung jutay na landa ang baligyanay bugas sa ila lugar, Mhm. ang tendency mapamahal na kay damo-damo demand mo. Oo, galinyan No? na. Amo man sa piyak kung damo-damo supply tako ang possibility nga mabarato kay otherwise mapanos produkto niya. Aha, correct. Mhm. So hindi na nato na edukar ang kabataan kay especially ang effect man isang COVID. Mhm. Wala na face-to-face classes, sige na compact na lang ang mga pagtulunan sa online, ginalipot na lang ang pagtudlo para ma-accommodate ang tanan sa Yes. ilang natawag na gani module, munambal ko, ginakuan na lang, ginahimo na lang concise ang mga topics. So at the expense sang kalam sang kabataan, partner. Sige. With that, attorney, salamat gid sa paghatag opinion kag paino-ino dugang sa aton nga mga tagpalamati. Ano kabay pa initanan mangin matuod ining gusto matabo sa Malacañang sining nasambit iyang Republic Act 8479. No, suliton ko i-grab ko na opportunity ayon kung publiko si attorney ga papili ni konsehal independente sa Bacolod. Yes, partner, thank you. Dugang ko naman lang numero 7 ko. Oh, sige. Bow, palakol ina ha. Oh. Palakol. It's a lucky number. It's a godly number, partner. Yes, lucky 7 ano? Yes, partner. Dusing Thank you, pilyo. partner. Yes. Salamat gid sa Action Radio sa imo partner bag. Sige. Nga tagpalamati sa Action Radio sa Bacolod, Negros Occidental. Salamat. Thank you, attorney. Mabuhay ka, attorney. Thank you. Action Firing Line. Halin pagpa-enroll, pag-file ni attorney sang COC, subong lang ko nakaulo interview liwat ba, no? Masako siya, gin-grab ko na lang opportunity, talagsas Mlaka. Action Firing Line. Sige, puwerte, no? Lapit ang eleksyon, tood, himo, ta ideya. Pero, nagakwan kita, nagalaom kita nga seryoso ang gobyerno. Sining tuyo nila nga pag-review, mga kaksyon sang nisambit iyang Republic Act 8479. Kay ang mga tao subong galibog ng ulo kung paano nila ni iplastar ang kaugalingon nila sa kamahalalon sining petrolyo ta. Action Firing Line.
Suliton ta sa pinakasimple kag basic nga pagpaintindi sa inyo. Once sumaka ang presyo sang petrolyo, tanan nga baligya sa merkado sa lalaka, amo na ginatawag nila nga domino effect mga kakson. Action firing line. Kahit ginasalig tanan transportation ta, pag-transport, kung ano-ano na lang, tanan, dira ginasalig ta sa mga salakyan, ti matughong kita. Kailangan man karon nga ang tagiya sang negosyo, ginsukot siya sang driver sang truck sang mataas nga presyo because ang demand or because ang presyo sang krudo, tila karon ikaw negosyante mamangyapon presyo mo sa merkado kung di patubuan mo man. Action firing line. Ay, sus, ko galing kiti amo tong ang balator ni Cesar Villarreal. Siya I doubt kon matigayon as Congress. Oo, do mabulubudlay ina, pero ti kabay pa. Action firing line. Last 7:46 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon makaksyon, i-plastar ta ining balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero gina-try ko malambot makaksyon ang migrante bla. Kay may meeting kay nang migrante sa mga utod ta nga mga OFWs dito sa Ukraine kag sa Hong Kong. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga may kabilang kay Herdelisa Castillo Mahilom naga-monitor si ta Herdelisa regards na kay Manong si Bana Babes mo. Thank you gid sa pag-monitor. Elvira Hilogo Action Bri pamati lang kami Charito Heights Granada. Athea Kim Iriman, Chodoro Gaduyon sir, may gabi. Liza Montecastro Narciso, Maria Leia Marabailes ba na Glorioso sa Camilla Bacolod South Tangob. Alex Fuentes Araman, Milili Oligo sa Bani Cave, Marilo Travilla Catinoy, si Araman nagamonitor Vicente Samolde, natamyaw ba ni Oligo, si Vanessa Star Mayo, Docmat Mayo, Jinky Dailagdon, Noel Amar kag Sir Alex Montesa. Ropi Libran, thank you again. Tuto Tatay, nagamonitor man, God bless. Elmer Tanyo Rigula, Bon Ignacio, Melvin Piniafiel, Barkit Tribe, Diding Alohamiento, Arama naga-monitor si Kimpo Yulo, na? Elizabeth Gamala, ma'am, good evening. Thank you, God bless man sa imo. Nag-monitor man, ang niya, please greet via on air. Karon my brother-in-law Emerson Gamala on his birthday today of Inayawan, Kawayan. Sige, thank you, na? Ralph John Berinia. Good evening, sumbray pamati kami sa Purok Villa Angeles. Christine Minias Villalubos, Berly Gonzaga, God bless. Martin Aliling, Virgin Montero Gallardo. Si Araban si Kwanwa. Si Wilma Stewarts, thank you sa pag-monitor. Si Nicanor Ticala, good evening, Sumbray. Thank you very much, Governor Bong Lacson, for endorsing Leni Robredo. Shane Anthony, nagamonitor man sa New Jersey. God bless. Virgil Pinda, nagamonitor. Tamyaw ilang hinablos niya si Noli Olpinda and his family sa may Iloilo City. God bless man. Homa Lumina, Vanessa Mayo, thank you. Christy, good evening, Sumbray. Tumpak na kay Attorney Biloria. Tanan niya nga strategy lang na para sa personal interest. Amo na halin sang una, pag ako nagbutar, 4-5 ang pinakadamo nga mga shade ko. Pero kadamo bla sa mga independent subong sa senatorials naton nga mga candidates nga mga maayo. Amo na rin ginaayo ko advocacy ko man nga siling ko hindi ka mo mag-focus abi sa mga naka-line up sa mga big candidates kay pwede ka mo ka-check sa mga sa mga tawag sa gani sa mga independente kadamo sa mga maalam da kag may mabulig gidya no. Ati try tani mga independent 7 kag 17 na ang sa lista ko sobra. Mayo man ang lain naman husto. Oo, kadamo diri sa Bacolod. Kadamo sa mga dependente nga maayad. Oo. Inday Blaza naga-monitor.
Si Vanessa, okay, nabasa ko na. Philip Alonsagay, sir, evening. Ging Absalon, kapamati man, God bless. Sige, balikan kong iban karon na, alas 7:50. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency action sa aton sini nga pagpangalagad kag ang kuan gali action Oliver naga-monitor sa aton si Madam Alexandra sang Easy Rock naga-monitor sa aton. Baw, salamat gid Madam, ginagreet niya ko nang iya siring pamilya mga De La Cruz family sang Purok Progreso, Barangay Sumag. Imagine mo greet man si Mama April, Tito Ray, Nanay Emilda, kag mga De La Cruz family. Salamat gid Madam Alexandra. I-greet man ko na sa Easy Rock. Sister company tina sa FM. Salamat gid Madam. Sige. May kami man kay Wilma Inocencio Cabarles mga kaksyon. Salamat gid. Kag si Sir Chodoro Gaduyon, naga-monitor man sa aton sining nga pagpangalagan mga kaaksyon. Check kong balita with action Marlon Hinabiya mga kaaksyon sa Kapitolyo. Sino na yung mga serbihanay sa mga suspensyon, Ang balita ni Action Marlon Hinabiya dolong sa aton sang D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi. Aksyon na bray mayong gabi, ang tinaga dari aksyon na bray nga halingan ko nga ang kinaparecall kung ginapapawi ining suspended again serve suspension order ining tinaga nga human consideration reconsideration garanti na nga ba si Hanas Sobray diri again palayag ang provincial legal office baseman sa din saysay kining duha sa mga dugay na ni sila sobra nga mga empleyado mo ng provincial human resource management office. Yun ang office action bray amo na nag-aatikaso sa status sang mga empleyado kaya mo man ang nag-screen kasi may papel ilang sobray sa pag-promote sang empleyado kag sa pag-hire sang empleyado. Ang isa dara sa ginserbihan sang suspension order, 60 days na suspension order, ang nag-serve nga officer in charge akon OIC si Lumina Gozon. Ang isa at sobray dara man na sign, empleyado man dara si Daidi Lopez. Si Daidi Lopez, ang papel niya ay secretariat ng provincial selection committee. Tapos sa gari sila nga duwagin serbihan sang 60 days preventive suspension. Kay nag-abi ang sobray ni sa proseso mo. Una, din padalaan sila sa ginatawag na show cause order. Ang show cause order, nagligad pag sobra nga mga tinued niya siya. Ang ginhalinan, kay may ara at sobray sang pila sa mga persona na nagreklamo, no? Na ini sila nga duha ang kinakausahan kon kinaligar na nagliwat at sobray sang mga nasaan sa mga documents pala. Sa mga documents, nag-doktor, nag-alter ng dokumento. Show cause order, inibisigahan sa Provincial Legal Office, subtob action bray, nga nakarecommend ang PLO
nga ini sila ang pasakaan sang formal charges kag papanaogan sang 60 days preventive suspension. Mag-suspension ka action bar, wala gina sweldo action bar na? Automatic kay kung basihan ka ang revised rules on administrative cases, wala ka na kuwaon sang sweldo basta suspend ka sumray. Sus ko. So ang ilang suspension order aprobado na ni Gov. Lacson. Amo na gani again serve nila kahapon na aga. Pag-serve sa duwa ni Tagusto kag Lopez, nagkanto ng isigida sa Lacson Bryce opisina mismo ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Villar Jr. Pero sa may kapitol, nag-insaysay ni Lacson Bryce kung ano ang ilang sining luyag ipalabot kay Villar. Una, dito sobrang nabalaan na retirable na galing duwa ni. Retirable na duwa ni. Ang isa ay dadya 59 anyos, ang isa sumray 60 anyos na gid. So sa inyo, nagtugay na sila nga duwaya. Pero sa may provincial capital, bilang mga empleyado. Now dito sa ulihin na ka-decide sinilya nga i-ayoon galiwat kay Gov. Lacson nga iparecall yadtong 60 days preventive suspension. 60 action bar mo, 2 ka bulan, no? 2 bulan. Nugon. Ay wala best nakita man ni Elias. Kasi repairable na nag-base ang sumbray sa background sininduhan ni waay man ni ang sumbray pang mahahambal ang mga pareho nila mga empleyado. In short, maayo nga mga batasan na sumbray mabuot kag waay din sang lain na feedback kani sa mga pareho nila na empleyado. Ang ilang sining pagpasiguro kay Milias na handa sila magatubang sa kaso kag wala din sila sa plano ang sumbrayan nga i-influensyahan ang mga evidences na kumiyara man, ang mga documents, ang mga witnesses. Kaya purpose ang sumbray once nga papanaugan ng tao sa ginatawag nga preventive suspension. Amo na may pinagauna nga preventive. Bangod prevention. I-prevent sila na nakakadtos, report sila sa opisina kay base kung kayon mga evidence, kasi tagoon, kasi istoryahon ng mga witnesses, ako na nga preventive suspension. Ugaling, kay si Diaz, si Melier, sa sumray mismo ng kasiling, nga why din sila sa nakita ang indikasyon nga mahimo ni pininduha nga si Bolton at si Lopez. Muna sang basihanti, why pa nila lang sumbray sang approval si Gov. Lacson ay si Gov. Lacson nagsumbray ang nag-approve sa 60 days suspension kasi siya ang ginagadig na disciplining authority mo, siya ang may last nga say. No? Kaya ang ining recommendation liwat niya pagpa-recall, siya man ang may last say at sumbray. Ato gurong pag-approve niya ti normal in action market ti kuanaya mo mando sang korte na, no? So, process na lang na nga ginaktuhan niya ang gusto sang korte. Bangod nga may ara sang reconsideration at aktuhan niya naman liwat kung anong iya sining mahambal action bar. Na muna abing. Correct. Kaya nga, sobrang itong aga, yung pagyagutan sang Capitol Media, si Gov. Lacson, via communication, kaling ato siya sa may Kabangkalang City. Pero nag-respond si Gov. Sa text lang, siling niya, aktuhan ko na kung makabalik ako sa Capitol. Pero ako mo lang daw sumaray laban-laban, okay, hanin ni Gov. Okay, hanin ni Gov ni. Yung man, kung mo gayo iring duwa mo. No? Hindi man siguro, wala man siya matatag, si Gov. Lacson na pray mo. Kaya ipadalman, di bala ang tao nga sa background daw okay, man kaluway man sa niya. Wala problema. Kung digin madala sa amuna, i-transfer lang sa iban nga department nga malayo da no? Oo. Kung ako ganyan, puro pa maglantaw bla. Ako gani, daw nagaduda ako nga mayara pa sa iban nga tao mo sa likod kini mo. Kahit butang pa sa amo ng edad nila, 59, 60, ano retire na, ayhan yung sulod pensar nga masulod pa sa amo siya nga bagay. Ang pamangkot na ano nisla ka influensyado dahaw muna muna abi nga daw dong tantagid sila. Oo. Laban-laban ang sobra kita gina nagapaabot nga aprobahan no ang pagpa-recall nila sa suspension order pero aring pagklaro ni Attorney Milias ang yung pa-recall ang ginatawag is 60 days suspension lang. Ang kaso magapadayon ya.
masigyan ang kaso. Atong recommendation nga pagpasaka sang formal charge sa Sumbray, masigipidin na siya. Ilang dua ka kaso, ginakusa sila, falsification of public or falsification of official public documents, tag dishonesty. No? Kaya ang akusasyon na muna mo, ang mga naka-agara sa official documents, alter, amal ni Milias, pero ginahimuti ang Sumbray Sinindiwanes. No? Wala nila ni ginaako nga ginimo nila ni. Para pinataman, nang independe, kadalagan, sa sining investigation. Ari kaya karoon yung Milias. Nag-commitment sila nga makooperar sila sa investigasyon. Kag hindi gid sila yakon nga mag-tamper sa ebidensya kag mag-influensya sa mga witnesses. Kag din may ebidensya man na nila nga tungod period bala sa pag-show cause tapos sa pag-issue sa formal charge kalawig mo kay grabe tong investigasyon. Sa amon ang tinion, wala gid to reklamo kontra sa ila kag wala man sila may ginobra bala nga irregular or hindi gid nila masaway. On that ground, recommend ko sa kay Governor Lacson nga i-recall na lang ang preventive suspension kag hindi na sila pag-i-suspend pending investigation. So, as of this moment, hindi sila preventively suspended kag they are still reporting in their offices. The formal charge still subsists and we will still go through with the investigation proceedings. Na-serve naman kagapon sang agaw. Tapos immediately pagkabato nila, nagkadto sila sa office para mag-explain. Sa maray mo na, medyo mayo-mayo man din nga para sa duwan ay sige mo po ng ilang sa trabaho kayo na dara sa ilang sa ring talatapan. Pero report gikan sa Kapitolyo Provincial ang action na malog na duwaya. Mga kaso sa ring kabang sa Pinas, lapod ka sa amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Pasawad Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial, ginadulong sa aton sa D3 Bayo Dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Pangamuyon lang nga si Governor Jose Lacson makaakto man sinisang maluluyon nga paagi mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, no? Mayong gabi lang kay kay Madam Rehida Trava naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad kag ang iba naton nga mga utod mga kaksyon. Si Ma'am Jinky dahil lagdo nakatutok man. Action Firing Line. Sa aton pagbalik mga kaksyon, balikan taning balita bala sa palayag sang Philippine Army against sa miyembro sang NPA. No? Sini nga gabi may ara sang ginpagwa nga statement ang NPA man diri sa probinsya sang Negros Island o kon provincial, Negros Occidental kag sa Negros Island. Action Firing Line. Pero nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, ginadulong gid sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Ari na ang pinakabago, pinakipik Mayang gabi lang sa kay Madam Liberte Biniten Obaldo. Nagamonitor subong o podya si Sir Rodi Marco kag Idang Marco sang Kodyawan DSB. Salamat gida. Si Ma'am Jinky nag-greet niya si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Armontesa, Milili Oligo, Alma Oligon. Salamat gida, no? Kagang iya sila pamilya dira sa Pandanon, DSB. Si Milo Hoyatin Amit Araman sa Barangay Bata, Levi ni Cavera, good evening Sumbray, good evening lang ni Cavera family sa Purok Tultugan, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Greetings from Iloilo. Salamat gid sir, salamat gid. JM Perez, good evening Sumbray Monitor Live, La Granja, La Carlota City, greet ko lang family Perez, kag Halandoni family. Si Maria Elisa Gawan, naga-monitor man, good evening Sumbray, namian gid ko magkadlaw.
Sige, thank you, good ma'am. Thank you, good ma'am. Si Josephine Paro Alarcon, araman. Panghagad panyapon, baw. Nanong sudan tada? Nami sudan subong inablang kulitis nga may bisol. Porte. Tapos may ara sang tinapa. Ay, aragay. Pagkanamit. Jerry Limaco, may gabi lang Action Bry from Tutong Felisa. Okay, sige. Jan Paul Ifhan Ribatado Araman. Si Mark Navarro Balicas or Baligwas. Evening Sumbray, tamyaw sila Kuda Family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. God bless. Okay, sa Barangay 7 sa unhan sang Riverside, ano? Si Christy, mga bay ko tani Sumbray, kung tani makahimo kamo short video sang tanan nyo nga mga interview sa candidates forum miski ang ila lang mga plataforma or the best lines nga nahambal kay hindi ko gintanan matimingan o matagaan time for sure amo man iban thanks gid. Ara siya man pro sa candidates forum, ara gina-post na namon sa page ma'am, i-check lang bala. Kay tanan nga gina-interview namon gina-post ginada. Kuan pa na inang why na mga commercial direct gina nga silang gahambal rekta na lang. Rochelle Evangelista Araman, Gingging Absalon, basa ko na, no? Rofin Martinez watching live action bride diri sa may handumanan, patamyaw lang family Martinez. Salamat kid. Isidro Villaflor makiling sa Quezon City, salamat gid. Chivel Bambi Ramos Histosani. Good evening Sumbray, pero bigid ko ga monitor das action diri ni sa La Carlota City. Salamat. Thank you gid sa pagmonitor. Si Barky Tribe, nabasa ko na kaina, no? Okay. Sige, balikan kung iban karon, standby lang kamo ha for more news ha. Las 8:33. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para Nilo or Noli Amit mga kaksyon kag kuang gaw bayawa diha sa may kuan Barangay Pandanon na proper mga kaaksyon. Good evening, Action Bry. Nga ang Comelec wala man ni laging baklas ang billboard kag sang politiko along Kono Araneta Street sa may Lichunan pakadto sa may Lizares Araneta Street. Iyan na billboard nga padalagan senador kag isa ka councilor kay tarpaulin mana material na usarda. Basi way makitaan. May gabi Action Bry, monitor lang kami di sa imo program. Salamat gid sa pagbasa Action Bry. Roding niya. Isto kuning ni gali. Isang barangay man sa Blay, Isabela. Sige. Sir Bry, may napatay naman di sa Banwa sang Kawayan. Nabasa ko niligad nga adlaw. I'm sorry, di tagid mabasa ni mga allegation sa mga bulubakuna kay way kita sang ebidensya basi balikan kita blasang DOH. Action Bry, monitor lang kami di si Apple niya kasi play kag Josephine, salamat gid no. Sige. Last 8:43 na sa aton sini nga pagpangalagan. Sinigid lamang nga gabi mga kaaksyon no, nagpagwa sang press statement ang New People's Army kag ang ining statement nila mga kaaksyon nagapalayag nga ang NPA sa Negros Occidental nagbaskog no ang ila sining hanay bisan pa nga nagasingki ka grabe ka hugot karon ang ginapatigayon nga operation sang militar mga kaksyon. Ini nga statement gikan ini sa NPA sa idalom sang Apolinario Gatmaitan Command Negros Island no. Ginakabig nila nga kadalagan ang pila ka mapaglansar nila sa mga tactical dira, mga pinsiba man sa piyak sang pag-operar sang Philippine Army diri sa isla sang Negros Occidental, no? Or isla sang Negros. Ining sabat suno sila sa plano sang US Duterte nga wasakon ang hublag sa pungsod antes matapos ang iya sining termino mga kaaksyon, no? Tikay nagligad to nga semana may ginserbihan sang warrant of arrest atong si Magbanwa pero nakapalagyo anadakpan diri amo si Harlin Balura amo ning katapo sang anak bayan nga nakuhaan mga kaaksyon sang mga eksplosibo kag armas lutang. Ang Philippine Army naman mga kaaksyon sa pagpanguna sang ila sining commander dira sa Infantry Brigade sang 303rd gamo si Brigadier General Inocencio Pasaporte nagpalayag ngati ginakasubo nila kag ginakondinagid no ang pagpamatay sang NPA sa mga civilian diri sa aton sa Negros Island. Ginasuma-suma nila diri mga 7 nang nagkalamatay halin sang Disyembre tubtob Enero kag Pebrero subong nga tuig 2022. Tisunod diri kay Pasaporte mga kaaksyon ti kwan inang against na ina kag nakalubag na or naglapas na sa international human rights ang ginahimo sang NPA. Siya wala sang kangaroo court. Siya di na nga kangaroo court tambal ni Pasaporte, no? Damo na abi, no? Kag palayag man sini nga ining mga ginpamatay nga mga civilian wala gid sang kaangtanan kag indi mga impormante sang Philippine Army tuhay sa palayag sang NPA mga kaaksyon. Pwerte notisan o panimahuman nga mga kwanman nga mga sigalot sang gobyerno ta kag ining grupo sang New People's Army.
may mga prinsipyo ini sila nga hindi man pwede malubag kay ti amo man pagpati nila. Ang gobyerno naton amo man nga depensa kag opensiba man amo lang sila. Action firing line. In fact, ang Duterte administration ti batian nyo man nga nagaplano gintani sang istoryahan na katawhayan pero ti way gid matigayon no. Bangod sa pila ka mga hindi mahatag nga mga hangyo sa magtimbang nga bahin. Action firing line. Pero ariyo no, ang palayag ni pasaporte makaksyon angot sa iya sining pabalo sa publiko sa pagpamatay diri sa Negros. Diri sa area of responsibility sa ating brigade. So, ginatanaw na mo na, no? So, we have recorded, connected ang mga killings, 7 killings. Mga civilian, hindi nga ang perpetrators, mga CPP-20 terrorist group, no? Especially ang armado nilang NPA, no? So, ito niya, asod na ako na-record na mo, no? From December up to Subong. So, ang reaction, ito naman reaction, kaya mo na yun, no? Ang kung tanaw natin ng datos, mga innocent na civilian, ang ilang patay. Amo na ang ang ginadaw-daw nilang patyon, ang civilian. Pila ka civilian nila, ang ginasiling lang nila ang permanente nila na siling. Pag gusto nila patyon, siling na nila na asset or informant ka ASP o PNP, which is hindi naman. Ang sana ni Dira is ang diri sa may kalatarada, ilaukod na hindi na magkutod sa ila. Pag gusto na maglaylo, ang mga tayo laging patay, which is... Action Brian Warden. Action firing line. Sige, may ara gin patay to nga bana sang kapitan kag anak ka makaksyon sa Valle Hermoso nga suno ya kay pasaporte sa way man tos listahan namon nga impormanti tos la. Action firing line. Ay, perti ang allegations naman sa PA, siya dugay na to sila nga mga nagahatag sa information sa Philippine Army. Gigapang red tag pa to ang asawa nga kapitan sa Valle Hermoso nga isa ka barangay makaksyon. Action firing line. Grabe no. Anyways, nga ton lang naman diri kabay pa nga pila kadlaw magintindihanay kita no diri sa pungsod Pilipinas. Pero ang magahimo sina nga pagintindahan ay amo ning mga utod ta nga ti ara sa bukid ang nagaupod sa sininga grupo kag ang gobyerno. Na mga muyo kita nga ang madason nga presidente bulos kay presidente Rodrigo Duterte may kaangay man nga huna-huna sa iya nga magpatigayon sang peace talks kag mahilusugot ang dapat nga kasugtan mga kaksyon. Action firing line. Sige, las 8:49 Action Radio Philippine Standard Time nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulongid sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Dako ning bulig sa inyo kon pampakini sa panit or kutes ang paghambalan mag Zanton Plus Herbal Soap na kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo. 50 years na nga wala gaintindihan na yung gobyerno kag rebelde, bro Brian. Tisano pa? Sige-sige na lang niya pag nakachansa mamiraman Japon, tiniin ang katawayan. Kung sino maurot, goroe, no? Porte, no? Action Firing Line. Si Cathy Ver, araman nag-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon, ano? So, wag ko malambot basa nga mga mensahe, pasensya gid, ano? Pabuasanta. Oy, may gabi kay Tita Ida Riosora, Nanay Linda na kag si Tata Ida Riosora, and Vice Mayor Johnny Riosora sang Murcia, mga kaksyon. Action Firing Line. Nami paturat sa data na isang nagapanglibod radyo sa may Moises Padilla nga taga Canlaon bla. Binanggaan sa mga armado man kag pinatay ang nagapanglibod radyo ho. Ang bata 14 anyos may lang kay wala na pinatay ang tatay lang. Action Firing Line. Ay nano na yung kalibutan nga ini. Sige. Sa Murcia to nagainom-inom man tos birthday man sa may Minuyan. Gin palapitan man lang sa mga armado kag pinatay man sakay kuno taos puti nga van. Action Firing Line. Susko ne siga. Last 9 Action Radio Philippine Standard Time sa karona. Standby ka mo sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordan. Nagapasalamat gid ka maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras mga kaksyon. Mga kaksyon din ka mga bayan sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Rad. Good night. God bless. Action Radio.